Kag sa number 1, Banwa sa Lakaseliana nagpagwa na sa executive order nga temporaryo nagadumili sang pagpasulod sang buhi nga baboy, similya sang baboy, karne sang baboy, kag mga pork-derived products gikan sa mga lugar sa gwa sang Banwa. Ang EO nga ginapagwa ni Mayor Añejo Nicor sini nga Lunes, Hunyo 22, ang effective gilayon. Tuyo sang amo nga tikang sa municipal agriculturist nga mapabaskog ang biosecurity measures ng Banwa kasunod sa report sa pagmasakit kag pagkapatay sa mga baboy sa mga kaiping nga lugar. Damlag pang Association of Hog Raisers Alliance of Hog Raisers Association of Negros Occidental ang nag-report sa pagkapatay sa mga baboy sa Himamaylan, Kabankalan, kag Ilog. May mga napatay man nga mga manugsagod sa mga manugsagod sa baboy sa Valladolid. Sunod kay Rimwell Laho, ang PIO sa Banwa, magabutang sila sa mga checkpoints sa mga barangay nga nagaserbe nga boundary sa mga entry points sa iban nga lugar sa pagpasiguro nga mapatuman ang pagdumili sa pagsulod sa baboy sa La Castellana. Nagpakig-angot naman sila sa Moises Padilla kag Isabela nga katupad nila nga Banwa. Sa tunga sa mga kabalakag karon, klaro ni Laho, wala sila may na-monitor nga kaso sa ASF. Ang luyag nila nga mapangapinan ang kasapatan kag negosyo sa Banwa sa among matikang. Samtang Moises Padilla nagpagwa naman sa nga EO nga nagadumili sang illegal kag unauthorized nga pagbaligya sang imported nga karne kag meat products nga wala sa nagakaigo nga permit kag clearance gikan sa Banwa. Ang EO ang ginpagwa ni Mayor Elia Celestina Garcia Yulos sini nga June 22 kag gilayon nga maga-take effect. Ang amon nga mga negosyante diri ma'am, nga mga nagabaligya baboy, iba nagapangumpra na sa mong bakal sila. Hindi lang diri sa Banwa, sa galibot pa na sa mong. Kundi may mga tapos may ara ka nagasulod man di nga just like ang Moises Padilla, ang mga manigaling daw nag-coordinate kami with Isabela nga para at least lang kami. May isa ka nga hindi hindi magpasulod sa mga outside.